Sa number 2, junk shop gain surprise inspection matapos may impormasyon ang otoridad nga sila nagabaton sa gintunaw nga saway ukon copper wires gikan sa mga kable. May report si Romeo Subaldo. Gin-surprise inspection kay nasag-aga sa nagkalinlain nga mga ahensya sa syudad kag sang PNP nga ginpangunahan ni Councilor Pao C kag Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu ang Three Sisters nga junk shop sa Circumferential Road sa Barangay Kabug sa Bacolod City. Ini matapos nga makabaton sa impormasyon nga nagabato ng mga junk shop sa mga ginsunog nga mga saway. Shop no nagin report sa aton sa mga telcos nga gabaton sa mga ginpangwa nga mga gikawat nga mga kable. So as part sa regular inspection sang business permits and licensing office nga inspection na nila required necessary documents. Ugaling, wala sila sa minaabtan nga mga gintunaw nga mga saway sa lugar. Istorya sang tag-iya sang junk shop nga si Rosendo Miligin. Sang una, nagabaton gid man sila sa mga ginpangtunaw nga saway pero sang ginpaandaman na sila sang otoridad nga pwede sila makasuhan kag babawian sang permit kung nagbaton pa sila sini, naguntat na sila. Pag meeting namon dito sa kwan, nga bawal na. Nga bawal gid na kay daw damo na bala ang napiktuhan nga mga internet mga kwanti. Base niya kung maabot nga adlaw nga madakpan pagka tudlo ang srapan na kay bus mapiktuhan ang srapan. Dugang pa niya nga may mga nagakinadto sa gihapon sa ilang mga tricycle kag salakyan nga may karga nga mga sinako-sako nga gintunaw nga mga saway pero ginaindian na nila kay hindi nila luyag nga ibaylo ang ilang negosyo sang pamilya sa ginagmay lang nga mga bagay. Magadulong yapon sinako-sako gid yan. Oo, pero hindi na mo niya gidabaton. Wa gani pero may tawag diya katingwa yapon ka testing. Oo na, pati may mga service pag ani nga mga kwansang ano, Sang daw pick up. i-pick up na karga pa sa salakyan? Oo. Inadala di? Tignaindian mo lang. Pero siyempre, Sinako-sako sir ang inadala. amo ganina sinako-sako ina. Kahapon, ginpirmahan ni Mayor Albi Benitez ang Executive Order No. 15 nga nagapabakod pagid sang anti-fencing law. Sunod sa kay Chu, kabayan ini sang kampanya sa syudad sa pagdula sa spaghetti wires. Ang ini nga inspection, ang warning sa tanan nga mga junk shops nga seryoso ang syudad sa kampanya kontra kinawatay kable. We will make a campaign no sa against this no muna si Mayor Albi ang aton mag-instruct no kita da no ng action agad wala nga siling na pagpangayog bulig sa mga telco sa kay Mayor Albi may action naman dayon ni Mayor Albi. Sa pagpangabay sa syudad sa mga telecommunications company nga himuson ang mga nagalambod nga kable, nagpangabay man sila nga buligan man sila sa problema sa kinawatay sang kable nga dako ang epekto sa pagkadula sang internet connection sa pila ka mga bahin sa Bacolod. Ang Three Sisters Junk Shop ang gitagaan sang violation ticket kay lain ang ngalan sa ilang junk shop sa ilang mga dokumento kag lain man sa karatula sini. Nahang pa naman sang tag-iya kag handa siya nga mag-comply.